Sa number 8, empleyado sa City Legal Office ang Bacolod na talana nga papanaugan sang show cause order bangod sa pagwaslik poder. Isa pagid kakaangay nga insidente ginausisa na sang syudad. Ginsumiti na ni Bacolod City Legal Officer Carol Joseph Chu kay Mayor Greg Gasataya ang draft sang show cause order para sa isa ka empleyado nga ginapatihan nagawaslik poder sa isa ka ilimnan sa syudad. Sandig sa investigasyon sa CLO, isa ka lalaki nga regular employee ang natungdan. Siya ang kabahin man sang Joint Inspection Team sa City Legal Office nga kuntani naga-inspect sa mga business permits sa mga negosyante. Ginsiling ni Chu nga natabo ang insidente sang ulihin na nga semana sa Hunyo sa isa ka ilimnan sa Golden Field Commercial Complex kung sa diin nagpakilala ang empleyado nga katapos ng CLO agud malibre ang iya mga ilimnon. Matapos ang insidente, ginreklamo man mismo sa empleyado sa ilimnan ang natungdan. Kag ini ang gilayon nga nakilala sang CLO. Wala anay ginapaupod ni Chu sa Joint Inspection Team ang natungdan nga empleyado samtang nagapadayon pa ang investigasyon may angot sa insidente. Natalana nga iserbe sa iya ang show cause order. Samtang may isa pagid kakaangay sini nga insidente sa karon ginausisa pa sa CLO. Wala pa sang patod nga detalye ang separado nga insidente. Nagpasiguro man si Chu nga manabat ang empleyado nga nagawaslik poder bisan pa nga empleyado sila sang City Legal Office. Dili sa opisina pa nagaling. So, ano yung status? Ito na siya ginapupod sa inspections. Anong reminders, attorney? Mo na nang maskin diri pa kamo sa ako na opisina alin pasensya na ilang ta. Ang sa ako nang isa gatingwa man ta nga ang serbisyo mahatag ta sa pamuluyo hindi ta pagabusaran. Ang nara kamo sa gobyerno hindi ta magkabusa.